Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, mayong hapon sa ating mga palangga mga tagpalamatik. Kamusta sa inyo tanan? Kag-ari naman ang This Is My Life. O po na inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Sabado nga edisyon, Disyembre 4, tuig 2021. Kamusta ang Sabado nga adlaw para sa inyo? Natapos na bala ang atong tagsa ka mga obligasyon dira sa aton panimalay, mga iloy sang puluyan nga wala sang trabaho? Busy na bala ikaw? Busy na ikaw sa pagtapos ang tanan nga mga hilikuton? Ay kay kinanglan gid man mga iloy, di ba? Matapos ang aton mga lalaban kag gilimuson sa Sabado nga adlaw para nga makabanding-banding naman ang bugos nga pamilya buwas Domingo. It's a family day. So, relax lang dira, especially nga aton mga senior citizen. Ang aton man mga kabataan, hindi magpasaway sobra, hinay-hinay lang, pamo ka na bala. Hindi magpasaway sobra, kundi hinay-hinay lang, kag magbulig sa obligasyon dara sa tagsa naton ka mga puluyan. Gani ang aton man pagpangamusta sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad sa sininga hapon sa This Is My Life. Yes, Tita Wilma. Magluwas din sa Dagpan Basang Bacolod kay probinsya sang Negros Occidental sa pilaman kabahin sang mga kaiping neton nga mga kaislahanan. Magluwas sa isla sang Negros ara man ang Isla sang Guimaras, Isla sang Panay sa mga kaiping dira nga kaislanan Palawan. Sa malabutan naton dira sa Masbate, sa Masbate, sa Romblon, hi and hello lang dira sa inyo. Ayun yung mga greetings sa nahambal na naton, pwede ninyo inamopadala sa itong text hotline. Ay ang itong text hotline 0963-757-0874. Again, aton sa new text hotline 0963-757-0864. Di ba, Tito? Yes, so, sa mga nag-aupo naman sa ito via Facebook Live, ay ito sa Facebook page, ang Action Radio Bacolod 684. Then nakikita dira na tub-tub tek na alas 3 iya sa sininga hapon. Kag sa nasiling maneton, pwede man kita magka-updinay sa YouTube. Ara dirang Action Radio Bacolod Live. Ang amo naman website, pwede nyo man mabisitahan tungod ara man dirang mga natipon neton nga mga balita. Mga natipon nga mga balita sang amon sa News Center 24 hours. Log in lang mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ganyan, relax. Tub-tub kita tek na alas 3. But since nga Sabado sa bunga adlaw, Sabado man nga edisyon sa This Is My Life, kung ano man yung tupiko nga aton may istoryahan sa bunga hapon, instead iya sa pagbasa sang isa ka sulat. Atin ang aton horoscope, pila man ka mga updated reports ang aton sinima, share sa inyo sa karon iya nga hapon. No, kanami sang pilukan. Okay lang natin, Tita Wilma. But anyway, sa nahambal naman ni Tita Wilma, ang atong hindi kayo nakakuha man kagina gamay nga atensyon sa akon ang aton sinikalangitan bala, no? Gali kay may low pressure area, no? May low pressure area gali nga gina-monitor ang aton nga pag-asa. Philippine Atmospheric Geophysical and
Services Administration nga ara na siya sa sulod iya sang aton sa ni Philippine Area of Responsibility. Sidlangan nga bahin sa Visayas, di ba? Ara sa sidlangan nga bahin sa Visayas, Tita Wilma, 970 kilometro east of Visayas. Ara darang low pressure area. Nag-umpisa ining low pressure area bilang isa ka o kon typhoon iniyato amoy nang iya international name. Sang ara pa siya sa gwa sa Philippine Area of Responsibility. Subong na pakadto na sa North Pacific Ocean ining LPA. Kagambal sang pag-asa magapabilin sa gihapon nga gamay ang tsansa nga mangin isa siya ka bagyo. Karon sa update man sa pag-asa, may posibilidad nga matunaw siya sa masunod iya nga duha ka adlaw. Wow. Pero kita mag-eksperyensya kita sa matunaw nga dupoy-dupoy sang hangin, di ba? Kay lapit na gin man lang ang Pasko, Tita Wilma mo, di ba la? Lapit na lang ang Pasko tungod Disyembre 4 na tuig 2021. Kag sa ito naman Christmas countdown, pila na lang 21 days till Christmas Day, December 25, kag 28 days na lang before New Year nga sa din aton man abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2022. Pero syempre sa mga may trabaho, 'di ba? Sa mga may trabaho, sa ka mga establishment, basta may trabaho ka, tanaw na sila sang posible Christmas party. Pamo ka na. Posible Christmas party, Tita Wilma. Kay ti daw nami man kagin pasugtan balasang DILG, na Department of Interior and Local Government, nga makapatigayon sa Christmas party. Hindi sa bugos nga pungsod, kundi sa mga lugar lang nga yara iya sa idalom sang alert level 2 status sa karon nga panahon sang Pasko. May maging pabutyag da si DILG Undersecretary Jonathan Malaya, na hambal ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, siling niya. Dapat sa gihapon sundon, dapat gihapon sundon sang tagsa-tagsa ka sa aton ang gintalana nga health protocols. Kinahanglan gid, no? Dapat gid himuon kag sundon naton ang mga health protocols. Makita ta mga sadya-sadya nga mga emoji, Christmas emoji ba? Okay, now kinahanglan sundon ta na para ano? Para mapunggan naton, ma-control naton ang liwat nga pag-usbong sang dugang nga kaso sang COVID-19. Ang hambal pagani ni Malaya nga ang in-person Christmas parties basta limitahan ang venue capacity sa 50% kag sundon ang health protocols, syempre okay ina siya. So muna pahanugutan na 50% sang venue capacity. Sa linya kag dugang nga 10% kung ang venue ang may safety seal, minimum public health standards, pareho sang, kunin na himuon ta, pareho sang pagtakod, paggamit sang face mask, nag-observe sang social distancing, kinahanglan ina, gidya istrikto kun gid nga himuon ang hambal ni Malaya. Okay naman na Tita Wilma. Kumbaga, hindi bala, himuon ta. That's why gani, magluwas pala na daw Kaya may nasiplatan ako sa Cebu City gani iyaho, no? Sa Cebu City, starting January 2022, abi ninyo, umpisa Enero 2022. Ang mga, pamatian ninyo, ang mga wala mabakunahan against COVID-19 hindi pagpahanugutan nga makasulod sa mga indoor kag outdoor establishment dito sa Cebu City. Ang mga nagaedad 11 years old and below nga upod ang ila ginikanan or kung sino man ang ila guardian nga magaupod sa ila nga
fully vaccinated, ay pahanugutan sila nga makasulod sa mga establishmento. O hamakin nyo niya yan iya. Pero mga, amo na siling na to, no? Ari lang. Ang matabo dito sa Cebu, no? Mga establishmento dito, mag-require lang sila sa ilang mga customers nga ipakita ang ila sini vaccination card antes sila iya magsulod. Ting hindi makapakita, di syempre, hindi ka mo pwede, no? Nga makasulod. Ti ang local government sa Cebu City, maga-issue ng executive order angot sa sini iya nga bagay December 29. Diin kita sini iya. Kay sa Cebu mo ini sila perming mga maisog-isog to isa pagpagawa sina nga mga pagsulundan. Ti sa iton amay tamay taman pero extra careful sige hapon kay ti amo nang hambal naton nga ipaw hindi kita iya magpadali-dali kada si sa iton oras alas 2:09 na Action Radio Philippine Standard Time pero dali gid lang ang aton anay mga kauturan dira nga nagakinahanglan man sa mga preska kay mga matahom nga bulak para sa inyo mga palangga. Action Radio. Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
yes, ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up. Okay, manamyawan na isda sa itong mga naka-online. No? So, mga naka-online, dirahayan hello sa inyo. Obo, salamat gid sa pag-like, heart like, and shares. Kung pwede ganito, Wilma, masend sila. Makasend, pwede ka mo bala makasend stars, na? Send stars ka mo diri sa amon sa Action Radio. Hello, Ma'am Ana Senoro, siling ni Ma'am Ana. I'm here. Yes, mayong hapon Action, Tito We. Salamat, gid. Bibing Disinal Bordan. Tita Welms, mayong udto watching from Jesus Place. Wow, katahom. Nasa Jesus Place. Angela Gayondato Castillo, good afternoon, Tita Wilma. Monitor lang ko sa program mo from Totong 1, Barangay Felisa. Angela Gayondato Castillo, thanks for so many hearts you sent pa mo ka na bala. Heart like, okay. Merry Christmas man sa imo, Ma'am Ana. Yes. Ma'am Virgil Pinda, good PM Tito We, present kami diri always. Siling ni Ma'am Virgie, present kami diri always sa may Celine Homes gihapon. Kag tamyaw gihapon please. Sila ni Thelma Iguico, na Thelma good afternoon, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer via radio sila. Sila gali sa radio. Okay, gapamati Tita We. Salamat and stay healthy always and God bless you. Salamat man sa imo mandera, sa imo mandera, ma'am. Wow, ara man nagaupod sa iton sa siniya nga po online sa Armando Cabiles. Good afternoon. Thank you, kid. Ara sila, nabibingnisin ako. Thank you. Kay Vincent Chavez, napasalamat man sila sa, syempre, no? Sa mga nag-unong sa pagdulong sa katapusan nga palahuwayan sang ila sini Iloy. Kay Nanay Norma Chavez. Sa mga nag-unong suno sa pamilya Chavez, may damo gid nga salamat. Na Alex Montesa, mayong hapon. Yes, thank you gid. Kag araman Tita Wilma si Ronsky Dinoy. Salamat mayong hapon. Tita Wilma. Greet ko lang taning hinablos ko nga si Robert Lance. Happy birthday para buwas, Tita Wilma, from Tita Ronaldine Dinoy, from Tatay Romeo and Nanay Jerome and family. Wow. Advance. Happy birthday para buwas. Okay, salamat man. Kay Rufino Gabino, dira sa may barangay Handumanan, mayong hapon. Kay Miss Jane Candido Hildore, salamat man kag mayong hapon. Okay, abalikan naman kamo karon ni Tita Wilma, dugay-dugay. Relax lang kamo dira. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon Aksyon radyo.
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorwoman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid katama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio. Alas 2:26 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon si Tita Wilma. Ano naman na itong tupiko karon nga hapon? Sir Milili, uligo, malipayon kagid iya karon nga hapon. Karon lang kay tagaan tagid ka panahon. At sagag siyempre man sa siniiya nga Sabado, hindi kita magbasa sang sulat kay every Saturday ginalingaw-lingaw mo naton kaugalingon kadto tabla na sa party sa eton iya nga ikaayong lawas na Tita Wilma. Party sa eton ni kayong lawas kagang aton siniya topiko iya sa sining Sabado. Mga dapat tabala himuon, mga dapat naton himuon pagbugtaw naton sa aga. Pagbugtaw tano dapat tahimuon, syempre muklat matatawe, di ba? But anyway, kadamo sang nagakadisgrasya kun aga. Kung magbugtaw ka, kapin pa kung mamurag-muragan ka, di ba? Kabudlay kung mamurag-muragan ka kun aga. Pero dapat kabalo kagid sang imo mga dapat himuon. Ilabi na ang mga bag-ulang gid ng bugtaw, di ba? Pwede may araw kaysa pa gulpi lang tabangon, malingin uluta, tumba, na hindi amusina, na hindi amusin ang pagbugtaw naton nga gulpi kita magbangon, lain pang imo pamatsyag. May ara pagid nga iban pagulpi bangon, kapalaminhod ang inyo sini mga batiis, batyagan nyo man na, kag hindi mo mabalanse ang imo
ang imo pagtikang, paglakat, sige nang lamat-amat. Pero ang correct way ginaiya, na? Ang correct way ginaiya, kag dapat mo himon, pag bugtaw na ning imo nga paminsaron, ho, di ba? You home ka. Anay, amo na nambal ni Tita Wilma. You home ka. Anay ka man saying, good morning, Lord. Di ba? Thank you. Sang maayo ko nga pagtulog. Thank you naman. Ari naman ako sa masunod nga adlaw, di ba? Pero masiling ka naman, pasalamat gid anay tanan. Kag syempre mangayo kita sa iya sang guidance for the whole day kung ano man ang aton mga ma-encounter. Magluwasin na. May pila man kita ka mga suggestion para sa inyo, na? Nga mas nami gid nga antes kita magtulog sa gabi, para hindi ka magsala, labi na kung ikaw ang nagatrabaho, hindi ka magsala-sala, na? Ano tataweng himon mo, antes ka magtulog sa gabi, preparar mo nga dana imo mga kagamitan, mga kinahanglanon nga mga kagamitan, imo suksukon pagkaaga para hindi ka magsala. Na kung napreparar mo ng imo mga galamiton pagkaaga, bangin matawhay ang imo pensar, komportable ikaw nga makapiyong sang imo mga mata kag makatulog ikaw sang mahamuok. Pero antes siyempre piyungon mong imo mga mata kag pangamuyo. Hindi gidya pagkalimtan ang pagpangamuyo. No? Amo nang aton himuon. Pagkaaga naman, pagbugtaw mo sa aga, thankful gid ikaw. Be thankful to the Lord. Amo tong hambal ni Tita Wilma. Tungod nga, madamo ang hindi na makabugtaw sa aga. Di ba? Ang iba nagadiretso na lang sa ila katulugon forever. So, kung makabugtaw kita mo itong hambal ni Tita We, smile and then say, good morning, Lord. Di ba la? Amo na ba lang siling nila nga kung makabugtaw ikaw ka, kung aga, every gising is a blessing. Batian ko ginamo nga, every gising is a blessing. Pangitaan ko nakakita man ko nga, every gising is a blessing. Grasya ina sa atong tungod makabugtaw kita. Para nami pagidina sa aton, para nga maging maayong aton pamatyagan. Kag pagmuklat sa imong mga mata, hindi ka man dayon magtindog kag magsala-sala. Kay basi bala kung maglingin ang imo ulo, hinay-hinay lang na. Hinay-hinay sa pagbangon sa aga. Pagmuklat sa imong mga mata, hindi diretso bangon, kundi takilid ka anay. Pag takilid mo, bangon pungko ka anay. Pag pungko mo, mga paligad ka pila ka segundo. Kag amo paghulog sang imo mga dapa-dapa sa salog ya sa kilid sang imo hiligdaan, nan kag amo ang pagtindog, kag paglakat, kag ara pagyed, pag may ara galito tawi samtang nagapungko ka kinangling stretch ka anay for bisan mga 1 minute na stretch mong imo liog. Bawbawd, tanga-tanga, kilid-kilid, di ba la, kinanglan ged, na? Kay ti kung kaisang nga ang gulpi naton nga paghulag, kay malawig ang aton pagtulog, bilog nga gabi, may tawhay, ang iban nagaresulta sang pagpalandulom sang ila sini nga panulukan. Kay nga, ang aton sinidugo, gulpi man nga nagbutsyog, sa aton ulo, pakadto sa aton ulo. Ti amo na ang kisa gulpi man nga mataas ang imo blood pressure nga rason kung nga nagalingin ang imo ulo. Amo na kilala unat-unat ang mga kamot kag tiil kag tuhod at sa magtindog, di ba? Yes. Then tendency pagbuklat nato nga makatindog kita kadto kita sa banyo para magpangihi. So babae man kag lalaki kinahanglan magpangihi, hindi ka mo magkatin-katin. Kinahanglan pungko gid kita sa toilet bowl, kinahanglan. Kay basi bala ginatuyo ka pa, kagulpi ka lang matumba, budlay kid. Amo na nga isa maginatawag man nga may micturition syncope. Amo nang nagakulaps bala, nagakatumba ang tao nga samtang nagapangihi na. May posibilidad ina nga matabo gani kinahanglan halong kita. May araman sa nga tunga-tunga sa aton katulugon, abuton kita sa atong kaihion. Di ba lang gakadto pag kita sa banyo? Mayo lang iya, sorry lang kung may mga nagakaon dira. Mayo lang sa iban dira kung may ara iya orinola. Di ba? Kung may orinola, di pwede, okay lang sa kilid katri lang. Okay lang na. Pero kung magkadto pa ikaw sa banyo para sa pagpangihi, kinanglan pungko. Kayong kisaga pangihi, kagapiyong pa imo mata mo, likaw gid. Kaya basi kung mag-collapse ikaw, kung gulpi ka lang, bangon kag magdiretso na. Ari pagyed pagkaagabi pagbugtaw neton,
sa aton manabasahan, kinanglan inom kita 2 ka baso nga malabaab nga tubig antes magkaon. Ako pagbugtaw gina kay may tubig gusto pad mo sip gid ko na sang tubig nga ara na nga daan kay kanami labat siya gun bisan way ka pagkagargal okay lang na kay nga ina para sa pagtinlo no sang aton sa ni intestines kay mapagwa ang higko sa aton sinilawas para makapupo ka. Kag ina nga impormasyon na kuwata na sa Japanese water therapy nga kinanglan mas nami pagid inom ikaw 2 glasses of warm water before taking your breakfast. Kag mas nami pagid nga bangin beautiful ang aton bugos nga adlaw kinanglan mangin positive kita para mangin manami matahom ang bugos naton nga adlaw. Positive ang dalagan sa aton paminsaron. Makahatag sa aton sang matawhay nga baletsagon, mabugnaw nga buot ang mudo mo nami. Kag kun amo inang imo mabatyagan, ano gani Tita We? Mag-expectar ikaw ngay maabot gid nga blessing sa imo on that day or today, di ba? Mo lang nang himuon taya samtang may kusog pa kita, na samtang may kusog pa kita kag makahimo pa kita sa mga maayo nga bagay, himuon naton. Amo lang inaiya ang masuwestyon man ni Tita Wilma sa inyo kag tungod sina kina God bless us all. May lipot lang na, pero kung pasudlon ta sa ulo ta, may benepisyo man nina nga mahagtag sa aton. Hindi bala? Hindi bala Nanay Virginia Manihable? Okay, kay Mama Ana Sinoro dira. Bisan si Ma'am Elizabeth Malagkagamalagar, may makuha man sa iton gin-share sa inyo for today, diba? Okay, alas 2:35 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na panyawan liniment oil na nami ginaiban nyo sa bilog ng lawas para mas nami pagidin nyo sinikatulugon. Panyawan liniment oil. Tatak said ang inyo sinibaklon. Panyawan manunggal sa aton pulong, puro-purong Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita. Okay. Sa itong dira sa online, bara na si Sir Jory ni Pomuseno. Good afternoon. Yes, salamat man sa imo, sir. Aha. Okay, Sir Meleli Oligo. Baga pa namyaw si Sir Meleli Oligo. Silinga tamyaw lang be please. Merry Christmas. Ma'am Vanessa Star and Doc Maid Mayo. Chinke de Lagdon. Kag Noel Amar. Kag syempre, ara man si Sir Alex Montesa. Thank you, Gid. Gadakak, Gid, si Sir Melili Oligo dira sa Banis Cafe. At Thea Kim, good afternoon. Ma'am Elizabeth Malek Kagamala, gaupod sa atin online. A blessed weekend, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and keep you. More power to ARB at 52. Ana Sinoro, pangamuyo antes magtulog, pagbugtaw, pangamuyo, Gid.
Correct ka dyan. Thumbs up, giguda, Ma'am Aina. Na? Yvonne Bustier, Ma'am Yvonne Bustier, good afternoon and thanks for sending stars. I said, this is my life. Good afternoon, kuno Tita Wilma done sharing. God bless, Ma'am. Na? Siling naman ni Bibing Disinal. Siling ni Bibing Disinal, siling niya, yes, tawe. Amugin na ang ginahimo ko kada adlaw. Prayer, anay, pasalamat sa bagong adlaw nga gindugang ni Lord. Wow, kay nami sa imo, na? Ma'am Bibing Desinal Bordan. Action tawe, stay safe and healthy. God bless you and your family again. Mapisan gini si Ma'am Aina Sinoro. Correct gidya tawe sila niya. Yes, Ma'am Diding Alojamiento. Good afternoon man. And thank you gin, Ma'am, na God bless man sa imo dara na ara man si Ma'am Jane Candido Hildore baga pangita ni siya text me. Okay, try ta na karon, Ma'am. Relax ka lang da, ha? Okay, relax lang, don't worry kung gusto mo mangita, friends. Sa aton sa ni programa This is My Life, pero sa nambal na naton kung mga gani kamo textmate kinanglan maghalong-halong gid, ha? Relax lang, anay, balikan ka mo ni Tita Wilma, dugay-dugay naman. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa.
Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamog ko Tita at that time. No, sige po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So pagkatapos isa nagtamog dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan. Sigdasig oras ba? Sir Mando Cabiles, good afternoon. Monitor lang ko di sa imo programa, ma. Okay, thank you, good sir. No, kay Inday Liza Monte Castro, Narciso, dira sa may Doha, Qatar. Sila nga may yung hapon titawe. Watching kay nagapamati gid samtang galimpyo bathroom sang amo ko from Doha, Qatar. Ginatamyaw yaman sang mayong hapon ng pamilya dira sa may Pontevedra, no? Pamilya Monte Castro. Mayong hapon, kag dira man sa may Tugis, Pontevedra, at sa pamilya Tinoro, yes, mayong hapon lang dira sa inyo. Kanto nakita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon niya nga adlaw. Pero Tita Wilma, happy birthday anay. No, happy birthday today kay Araceli Lopez. Araceli, happy birthday to you. Halin sa batch 78 sa Bata National High School. Wow, pila ka na, Sel. Welcome to the community. But anyway, God bless. Stay healthy and stay safe always man. No? Kag-advance happy birthday man para buwas. Halin sa Dinoy family kay Robert Lance. No? Halin kay Tita Morona, kay Tatay Moruming, kay Girum, Dinoy and family. Robert Lance, advance happy birthday. Horoscope, yes. Unahon neton for today, ang mga nag-celebrate sang ila sini birthday. Mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, ang mga nitaw, Nobyembre 23 October, Disyembre 21. Mga Sagittarius, ba nagapabilin iyang maayo ang dalagan sang imo kabuhi bisan paano ikumparar sa iban. Gani be thankful, pasalamat gid ikaw, ha? Kag abi mo makaangkon man ikaw sang kahigayunan para makabawi kamo sa isa ninyo kapalangga sa kabuhi.
Hindi ninyo pag-uyangan ang inyo sini puwersa sa pangibabaw sang kaakig sa inyo kapoy na kinanglan cool ka lang. Maswati mo nga mga numero 21, 58, 35 kag 12. Hot pink is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubto Binero just 9. Mag-transform or magabago ang imo kabuhi, Capricorn. Kag ina makahatagid kalipay sa imo. Maangkon mo kag matagaan katumanan ang tanan mo nga mga goals. Mga goals mo sa kabuhi. Mas wati mo naman ng mga numero 39, 26, 48 kag 15. Vanilla brown is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18. Abaw, nagapangibabaw gidya sa balatyagon sa mga Aquarius karon nga adlaw ang paghigugma. Kag pareho nga maka-attract ikaw sa tao nga ma-attract mo man ang mga tao nga mga mapinaligaon tungod sa imo aura karon nga adlaw Aquarius. 12, 39, 26 kag 42 mga maswerte mo nga numero. Pumpkin yellow is your lucky color. Pisces, sa mga Pisces naman Pebrero, just in 9 to Marso 20. But subong adlaw makabaton gid ikaw grasya. Din halin Tita Wilma, yes, may tambungan ikaw nga event kag may blessing ikaw nga makuha. Siguraduhon mo lang na nga sa kadtuan mo hindi mo pagkakaso ng imong face mask. Be safe. Pisces, masuwerte mo naman nga mga numero 46, 27, 16 kag 32. Scarlet red is your lucky color. Aries. Ang mga Aries naman Marso 21 tubtob Abril 19. Oy Aries, may posibilidad nga mangin maninay or maninoy ikaw sa kasal kag hindi mo mabalibaran ang imbitasyon. 22, 15, 49 kag 10 mga maswati mo nga numero. Cobalt blue is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Okay. Abibuksi ang kaugalingon mo. Suno sa imo horoscope. Buksan mo ang kaugalingon mo, batuna ang matudtuod mo nga pagkatao. Kay tungod sina, magatubo ang paghigugma sa imo balatyagon kag makatuon ka sa pagpalangga. Nga Taurusaw. Maswerte mo nga mga numero 16, 39, 22 kag 12. Vanilla brown is your lucky color. Yes, una nga bahin sa pagbasa neton sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Relax lang, Rufino, Gabino, mayong hapon dira sa handumanan. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Okay, Martin Aliling, mayong hapon. Ara nabawi nako ha. Salamat gid kag yes kay Bibing, mayong hapon man dira sa imo. Ada man si Ederica Fort o kamusta na nga itong sini mga OTTG ha? Kay Ederica Fort, thank you kid. Ang aton sini Operation Tulong Task Group, aton sini mga drivers, taxi drivers. Momster Mayo, good morning. Good morning and good afternoon diri sa amon. Ma'am, thank you kid. Rest well, dugay-dugay. Kinanglan mo gid ang pagpahuway, di ba? Salamat gid. Kay Julie Militado Patrimonio, good afternoon. Kay Jean Hisulgon, dira sa Valladolid, thank you gid. And good afternoon. Kay MJ Ramuxos, good afternoon man. Kay Rose Lynn Valdisimo. Sir Alex Fuentes, hi and hello man dira sa imo. Kag kay Armando, yes, kay Armando Cabiles. Billy Batal, kag kay Flor Namo Panela, good afternoon. Yes, good. Joseph Halenduon, kag kay Janice Diaz Huhilia. Inday Blaza,
Yes, good afternoon gid sa imo Inday Blaza. Kag may damo gid nga salamat. Kag magluwas man si Tita we. Yes. Oo, are siya nag-private message sa aton. Mayong hapon Inday Girly, Inday Girly Hipigon. Salamat gid sa imo. Kag magluwas na tayo ara sila ayo. Jennifer Borromeo Maranion, good afternoon Jenny. Hi Tita Vivian Pondales Gumban, hello Manda. Christine Minias Villalobos, yes Miss M Saboso, thanks for the love. Thank you gid. Kag kay Mary Joyce Renilios, salamat man. Roseline Grati Peruelo, kag kay Tats Chavez, good afternoon. Kay Estela Kayaw, salamat man. Estela Kayaw Habagat. Kay Micaela Tita Wilma. Micaela Amar Cristobal. Mayong hapon, Tita. Yes, God bless. Salamat gid. Micaela, kay Edrica Ford. Narisa Santa Ana, Bayati Sagmon. Kamusta lang? Di naman kay Inday Robelin Necesitas. Dira sa may Masbate, mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Flor Namo Panela, yes, salamat gid. Joseph Halanduon, good afternoon. Kay Janice Diaz Huhilia Hinaro. Joanne Mills, salamat gid. So, enough na lang na anay ha. Salamat gid sa inyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Standard time, alas 2:57 na. Opdianay ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo
sang Orasyo Imperata baituk sa COVID-19. Orasyo Imperata baituk sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Padayon kita sa pagpangamuyo, hanggang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat kit sa pag-upod sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata pero tapuson taniya ni Slatawe.
Tapuson tini anay ang nabili naton nga mga zodiac sign. Pero may advance happy birthday diriho no dira sa may Purok Taklaron sa Barangay Malingin bago sa Tiniguro sa kay Rafi Flores buwas nga adlaw. Rafi Flores, advance happy birthday. Halin kay Trina Perocho. Okay, Gemini nga na kita Tita Wilma. Sa mga Gemini anay, mga tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, kontrola ang imo kaugalingon karon nga adlaw sa imo makilala. Kay nga may makilala ikaw nga magatakos man sang imo nga self-control. Pamensaron mo lang nga may isa iya ka bata nga ra sa palibot. Hindi gid pwede. Mas wati mo naman nga mga numero Gemini 26, 37, 16 kag 42. Hot pink is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer sa pagpangamuyo abi mo mahil mo ang hinakit nga nabatyagan. Kag makabulig ina para nga mangin kalmado ikaw, maka-relax na ikaw, kag maangkon mo ng kalinga. 36, 16, 38, kag 26 ang imo mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, ang mga Leo naman, Leo Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, kung ano man ang imo focus for today, amo ina mangin rason para maangkon mo ang duga nga ihibalo kag eksperyensya nga kinahanglanon mo gid para makatuluti bawas ka sa imo sitwasyon. 11, 33, 28 kag 12 mga maswerte mo nga numero. Mango orange is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, bao. Abi mo, ang matabo karon nga adlaw amo ginabungat sang imo mga bibig. Pero abi mo nagamat-amat man abot sa imo kaugalingon nga mausoy ikaw sang banas nga sa diin maangkon mo ang kahigayunan nga makilala mo kag may makilala ikaw nga tawo nga amo ang magkapabatyag sa imo sang ginatawag matudtuod nga paghibig. Matudtuod nga pagpalagay. 21, 35, 18, kag 6, mga maswati mo nga numero. Ice blue is your lucky color. Yes, kadto kita sa mga Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Nakahibalo ikaw, karon na, karon nga adlaw mahibaluan mo ang kamatuoran. Ano nga kamatuoran gani na gani Libra, kung mahibaluan mo ina, tinguhaan mo gin nga magkabuhi sa realidad. Kung ano ang kamatuoran. Kay nga amo ina ang makahatag sa imo sang kahilwayan. 7, 36, 14, kag 22. Ruby red is your lucky color. Kag katapusan mo nato nga zodiac sign Scorpio. Ang mga Scorpio naman Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Inspired ikaw sa mga trabaho nga matapos mo karon nga adlaw. Yes, kahatag na kalipay sa imo mo, di ba Scorpio? Kag hindi man imposible nga maangkon mo man ang imo mga ginahandom for today. Mas wadi mo nga mga numero 47, 22, 19, kag 30. Cyan blue is your lucky color. Nabatian nato ng itong mga tag sa man ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw Sabado, Disyembre 4, tuig 2021. Gani pasensya na, tiuna sa nga itong sinipagpaalam sa inyo. Ang ito naman mabilin nga Bible verse of the day from 2 Timothy chapter 1 verse 7. For the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-confidence. I can't say goodbye. Salamat kids sa inyo. No matter. Kag mayong hapon sa inyo tanan. Happy weekend. Kag happy Sunday and happy family day naman para buwas. Stand by na sa batahong nga drama, mensahe sang paghigupa. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon